Sining tion, nagpasalamat kita sa Dios kay ginatagan niya kita sang panahon diin makapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Mateo Kapitulo 7 halin sa 24 tubtob sa 27. Kagang pulong sang Dios nagasiling, gani ang nagkapamati sang akon mga pulong kag nagatuman sini kaangay siya sang isa ka maalam nga tao nga nagpatindog siyang balay sa bato. Nagbunok ang ulan, nag-awas ang baha sa pangpang sang suba, kag nagwaswas ang mabaskog nga hangin sa balay. Pero wala ini matumba kay napasad ini sa bato. Ang nagapamati sang akon mga pulong kag wala nagatuman sini kaangay siya sa isa ka tawo nga buang-buang nga nagpatindog sa iyang balay sa balas. Nagbunok ang ulan, nagawas ang baha sa pangpang sa suba, kag nagwaswas ang mabaskog nga hangin sa balay. Natumbay ini kag daw ano ang pagkaragamak sini. Ini nga bahin sang bala na kasulatan gingamit ni Kristo sa tion nga nagapanudlo siya sa mga tao diri sa kalibutan, kag siya yung mga ginatudloan mayara ang mga tao nga nagapamati kag nagatuman sang iya mga ginatudlo, pero mayara man nga nagapamati lang pero wala man nagatuman kung ano ang iya ginatudlo sa ila. So sisaw naton ini maayo kag tanawon kung ano ang mga nagakabagay nga pagtulunan nga aton man makuha diri. Sang pagsugod gid ni Kristo panudlo sini nga mga tao, nagasiling siya sa ila. Nya nga nga nagatawag kamo sa akon nga Ginoo, Ginoo, pero wala man kamo nagatuman o ko nagasunod sa akon mga ginatudlo sa inyo. Kag padayon niya ini nga nagasiling, pamati kamo ang mga tao nga nagapamati kag nagatuman, katulad siya sang isa ka maalam nga tao nga nagpatindog sa iyang balay sa bato. Nagabot ang mabaskog nga hangin, ang ulan, kag nagbaha, pero wala ini matumba, kay siya napasad sa malig-on nga bato. Ang mabudlay sinidreya sa aton subong, kay gusto man kita tani magtuman kay Kristo kung ano ang ginatudlo niya sa aton. Pero lain kay sang una, kay kita subong, wala naman nagatubang kay Kristo kag nagapamati. Gusto naton siya nga tumanon. Pero ano ang ginatudlo niya nga aton tumanon subong, kay wala kita makabati siyang tingog. Amo naton sini agudwang pa naton sing mayo. Sang una, nagatubag si Kristo sa mga tao kag nagpanudlo. Kitaya karon wala na. Pero nagbilin ang Dios sa aton sang Bible. Ang Biblia amo ni ang ginakabig nga pulong sang Dios. Kung kita magbasa sang Bible, katulad nga ang Dios nagahambal sa aton. Kag kung kita naman iya magpangamuyo, kita naman iya nagahambal sa Dios. Suliton ko. Kung kita magbasa, magpamalandong sang pulong sang Dios nga amo ang Biblia, ang Dios nagahambal sa aton. Kag kung kita magpangamuyo, kita naman amo ang nagahambal sa Dios. So anong himuon naton sang Bible? Nagatudlo ang 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Siling niya, study. Study to show thyself approved unto God. A workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ang sogo, study. Ang sogo, tun-i. Tun-an naton ang Bible subong. Basahon naton ini, pagapamalandungan naton ini nga pulong, kag kun ano ang maani naton alin sa Biblia, nga Diyos nun nga pagtulunan, tipigan naton ini sa sulod sang aton mga tagipusoon. Amo ina ang ginhambal sang salmista nga si David. Siling niya, Ginoo, ginatipigan ko ang imo nga pulong sa sulod sang akon kasing-kasing, agud nga hindi ako makasala batok sa imo. Tipigan naton sa sulod sang aton kasing-kasing ang pulong sang Dios. Katulad ina nga nagapamati kita kag nagatuman. Pero nga sa tripusoon gid naton tipigan aw. Kay man ang ginatudlo sang Bible, ang aton tagipusoon dira nagahalin ang malaot nga hunahuna. Kung malaot ang tagipusoon, nagakadto ina sa aton hunahuna, kag tungod kay naglain man ang aton hunahuna, nagahimo ang tao sang tanan nga mga kalakasan, katulad sang pagpangawat, pagbinutig, pagpatay, kag pagpakamalaot sa iban nga tao. Naghalin ina sa tagipusoon, nagkadto sa hunahuna, kag nahimo nga binuhatan, hindi maayo nga binuhatan sang tao. Kabangdanan nga tipigan tagid ang mga pulong sang Dios sa aton kasing-kasing. Kay dira naghalin ang tanan nga malaing buhat, kon malain man ang aton tagipusoon o kon kasing-kasing. Siling sa Bible, kagini na record sa Matthew 15:19, siling niya, hindi ang nagasulod sa aton lawas, nga nag-aagi sa aton baba, ang makadagta o kung naghihigko sa aton kabuhi. Ang naghihigko sa aton kabuhi, amo ini ang mga malaot, nga diri nagtinir sa aton kasing-kasing, nagwa sa aton una-una kag baba kag mga binuhatan, lunsay ang binuhatan sang tao, hindi na maayo, kay ngayon tagipusoon, hindi man maayo. Amo ina nga nagsiling gidiya si Haring David, tipigan ta ang pulong sang Dios sa aton nga tagipusoon. Kung sa bagay nagpangamuyo gid siya si Ginoo, si David nagpangamuyo, siling niya, Ginoo, hatagi ako sang bag-o nga tagipusoon. Create in me a clean heart, O God. Inaamo ang iyang pangamuyo, kagamo man tani ini ang aton pangamuyo subong. Nga hatagan kita sang Dios sang bag-o mataro nga tagipusoon, agod nga makabuhat man kita sang Dios non nga mga bagay ayon sa kabubuton sang Ginoo. Ang aton ginbasa kaina, agod ma-refresh ini sa aton una-una, nagsilinggid nga ang magapamati kag wala nagabuhat, katulad siya sang isa katao nga buang-buang, nga nagpatindog siyang balay sa balas. Pero ang nagapamati kag nagatuman, katulad siya sa isa katao nga maalam, nga nagpatindog siyang balay sa bato. Kag nagabot ang bagyo, baha, wala ini matumba, kay napasad siya sa sadsaran nga amo ang bato. Mabakod ang iyang foundation. Si James sa Bible, kag makita sa James chapter 1, versikulo 22, nagasilinggid siya,
Hindi pagbuanga ang imong kagalingon. Hindi pagtuntuha ang imong kagalingon. Paagi sa pagpamati lamang kag wala ginabuhat. Sa aton pa ibutang naton sa practice kung ano ang aton natun-an kag nabatian halin sa balaan nga kasulatan. Hindi nga pamatian lang. Ang siling ni James, kunti igo ka lang magpamati, katulad lang ginatunto mo lang imong kaugalingon, ginainto mo lang ang imong kaugalingon. Permir kita makabati sang sugilanon, nga nagasiling, wala sing manugtunto, kung wala sing nagapatunto. Dahin sakto man ano, kung wala sing nagapainto, ti wala man sang manuginto. Karon siling ni James, kung igo ka lang nagpamati, kag wala mo ginabuhat ang ginatudlo sang pulong sang Dios, ginatunto mo lang ang imong kaugalingon, ginabuang mo lang imong kaugalingon. Katulad lang ikaw man lang mismo ang nag-into sang kaugalingon mo. Di kung ang ibang nga tao mag-into sa aton, galain buota, pero mas labi na gid kalain kung kita mismo amo man na nagatunto kag nagainto sang aton kaugalingon. Kag aton ginatunto ang aton kaugalingon kung mamati lang kita kag way man naton ginasunod ang ginatudlo sang Dios nga yara na pagkit sa balaan nga kasulatan nga amo ini ang ginbilin sang Dios nga aton tun-an agud nga ang aton kabuhi magmatarong sa tubangan sang Dios kag sa tubangan sang mga tao. Si Kristo mismo nagbilin sang maayo nga himplo nga aton sundon. Siya mismo naghambal sing subong sini. Siling niya si Kristo nagkari sa kalibutan. Nagsulob sang lawas ang tao, kag nakita naton nga daw sa dagway siya sang ulipon. Daw ulipon siya. Nagpaubo siya siyang kaugalingon, kag nagmatinumanon sa amay. Tubtob sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon didto sa cross. Tuloy ito na ko ng pulong, nagmatinumanon siya, tubtob sa kamatayon. Kaginaginbilin niyang ihimplo nga aton sundon. And I believe that the life of Jesus Christ is the best example for us to follow today. Sundon naton siya. Siya nagmatinumanon sa amay. Dapat kita man, katulad kay Kristo, magmatinumanon man kung ano ang inatudlo sang Dios sa aton. Tisli naton tay mayo to es Kristo kay anak to es ang Dios. Mahimo niya magsunod sa sang tanan nga ginapahimo siya. Di kita tao man lang. Magamit ko sang isa naman ka example si San Pedro. Makita naton ang kabuhi ni San Pedro, may kaluyahon siya. Gin-deny niya, gipanghiwala niya si Kristo 3 kabisis. Pero makita man naton sa piyak nga bahin ang pagkamatinumanon ni San Pedro. Susundo naton ang iya pagkamatinumanon. Isa kation, nagpanagat si San Pedro subong mananagat, upod sa iyang mga kaupod nga mananagat man, kag nagpanagat sila sa bilog nga gabi. Pero wala gid sila kuha, bisan isa ka bilog nga isda, bisan isa na lang ka bilog nga kasag, wala gid, zero. Nagpuli sila, maluya ang lawas. Magabot nila dito sa higad, ara si Kristo, nagpamangkot sa ila, mga anak, may nakuha bala kamo? Siling ni San Pedro, Ginoo, bilog nga gabi, nagpanagat kami, pero wala gid kami makakuha. Maluya ang lawas, zero, pero ginhambal ni Kristo sa ila. Okay, balik ka mo sa dagat.
kag iladlad ninyo ang inyong pukot, agud makakuha kamo sang madamo nga mga isda. Sabat pa si San Pedro, nya Ginoo, bilog gid gabi amon panagat, pero wala kami kakuha. Pero tungod kay ikaw naghambal sa amon nga mabalik, sundon namon ang imo ginhambal. Ano makuha naton da? Si San Pedro sa tunga sang kabudlayan, ginsunod niya, gintuman niya ang sugo ni Kristo nga magbalik. Pagbalik nila, ang ilang pukot ginbutang sa dagat, kag nakakuha sang madamo nga isda, kag gitawag pa nilang ila kaupdanan sa piyak nga baroto, didto ginpuno nila sang isda ang duwagid ka baroto. Mga utod, si San Pedro nagtuman kag nakakuha siya sing madamo. Madamo nga mga kauyuhan nga maani naton sa aton kabuhi kung kita nga mga tao magmasinulundon lamang sa mga ginapabuhat sang Dios para sa aton. Solito na kung liwat agod ma-refresh, malabas ang aton huna-huna ang pulong nga ginahambal sang Dios. Siling niya, ang tao nga nagapamati kag nagatuman, katulad siya sang isa ka maalam nga tao nga nagpatindog sa nga balay sa bato. Pag-abot sang bagyo, ina nga balay wala gid matumba kay napasad siya sa isa ka sadsaran nga mabakod. Amo ining tanaw naman naton ang bato. Ang bato diri nga ginahambal sang Bible, amo si Kristo. Bisan pa sa Old Testament, sa wala pa matao si Kristo, ginahambal na nga si Kristo, amo ang bato. Kung ato nadumduman ang kasaysayan sa mga Israelinon, ang pungsod nga pinili sang Dios, si Moses gintawag sang Dios nga magpangulo sa mga Israelinon, nga magwa sila sa Egypt. Kay dito sa Egypt hindi sila makasimba sang husto sa Ginoo, kay wala sila ginatugutan sang hari. Kag dito sa Egypt mabudlay ang ila pangabuhi, kay ginaulipon sila. Bosa si Moses nagpangulo sa ila, nagwa sila pagkadto sa duta nga ginsaad sang Dios sa ila, nga ilang staran nga amo ang Kanaan. Pero nag-agi sila sa isa ka wilderness. Dito mga wala sing kahoy, wala sing ilimnon, mabudlay ang pagkaon. Naghimo sila dito sang ilang payag-payag nga ilistaran. Kag tungod sang kabudlayan, ginbasol nila si Moses. Siling sa mga Israelinon, nga agagin padagin pagwa nimo kami, agod lang magkalapatay dre sa wilderness, nga wala sing ilimnon, wala sing pagkaon. Kag daw ang mga tao nangakig na, daw batuhon na nila si Moses. Si Moses nagpangamuyo sa Dios. Siling niya, Ginoo, anhon ko na lang ning mga tao. Ginabasol nila ako, kag daw patyo na nila ako. Ang Dios naghambal kay Moses. Moses, lakat ka dito sa unan. Dito sa Horeb, may bato dito. Dal ang baston mo. Hampaka ang bato kay magwa ang tubig. So gindala niya to ang mga leaders sang mga taga-Israel. Nagsunod ang mga katawhan. Pag-abot niya dito, hinampak ni Moses ang bato. Nagwa ang tubig, kag nag-inom sila tanan. Kag dito ila nakita kung ano
kagamhanan sa Ginoo. Kag sa New Testament na-record ini nga pagtulunan. Siling ni San Pablo, si Kristo amo ang bato. Kag ini makita sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 14. Si Kristo amo ang bato nga nag-upod sa mga Israelinon nga ginhampak kag nagwa ang tubig. So si Kristo rito sa Old Testament nagaupod sa ila kag amo ang nag-supply sang ila mga kinahanglanon katulad sang tubig. So pagsiling niya nga ang tao nga nagpasad sang balay sa bato hindi matumba. Kung sa aton pa ang imo kag akon kabuhi, kung napasad sa kay Kristo, bisan ano pa nga bagyo, hindi ikaw maano, kay nga imo kinsunod ang pundasyon sang kabuhi mo, yara kay Kristo. So si Kristo amo ang bato, nga nagaluwas sa Israelinon, kag siya man ang bato, nga aton ginasaligan, diin napasad ang aton mga kabuhi, kag siya makasarang man sa pagluwas sa aton, sa bisan anong kahimtang sa aton kabuhi, kag pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Kag ginpadayon niya, pero ang wala nagapamati kag nagatuman sang akon pulong, kagato na naginambalan sang una diri ngang pulong dira amo na ang Biblia ang pulong sang Dios. Kung wala nagapamati kag natuman, katulad siya sang isa ka tawo nga nagpatindog sang balay sa balas sa lunang man. So hindi siya mabakod. So ano makita naton diri? Kung ang aton kabuhi wala mapasad sa ginatudlo sang balana kasulatan sa aton, kabangdanan nga ara lang sa balas, ti pag-abot sang dalagko ang mga problemas, hindi ina makatindog kay man mahumok sa balas sa lunang, hindi sa bato. So ang aton makuha sini amo niyo. Kung ang imong pagtuo halin lang sa ginatudlo sang tao, hindi sa ginatudlo sang balaan na kasulatan, katulad ina nga ang imo kag akon pagsalig, kabuhi kag pagtuo, napasad sa balas, sa mahuyang, wala napasad sa bato, nga amo si Kristo. Ang labing maayo amo niyo, ang aton gali sundon, amo ang ginatudlo sang Dios. Hindi kung ano ang ginatudlo sang tao sa aton, nga wala nagikan sa pulong sang Dios. Amo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton. Siling sang Bible, bisan pa ang anghel halin sa langit, magkadto diri sa duta, kag magtudlo sa imo kag sa akon, sang pagtulunan nga lain sang natudlo sang Biblia, hindi ina pagsundang anghel, hindi ina anghel sang Dios, halin ina kay Satanas. Siling sang Bible, pakamalauta ina nga anghel. Kag ang tion man nagabot, sang si San Pedro nagpanudlo sa mga tao, ginpriso siya sa mga leaders, tungod kay hindi sila kasaw sang ginatudlo ni San Pedro na nungod kay Kristo. Kag pagkabuas ang panahon, ilagin pagwa si Pedro halin sa prisuan, kag doon man sila sinakita nga sala nga dapat gid silutan si San Pedro, amo na lang ni ginhambal sa mga leaders.
kay San Pedro. Sinya San Pedro, kutob karon, hindi ka na maghambal na nungod kay Kristo. Hindi ka na magpanudlo sa ngalan ni Kristo. Hindi na gid. Kabalaw ka ako na sabat ni San Pedro sa ila. Nya okay, binagbinaga ninyo ini. Kung sino ang amon sundon, kamo bala o ko ng Diyos. Kay man may duwa na di kasugo. Ang insugo iya sang Diyos sa ila, kay San Pedro, kagiban pa nga mga disciples, amo ini, lakat kamo, itudlo ninyo ang mayong balita sa tanan nga mga tao, sa bugos nga kalibutan. Amo nang sugo sang Diyos, itudlo, ibantala, iwali ang pulong sang Ginoo. Anong siling iya sang leaders? Ano yang sugo nila? Hindi na kamo, hindi ka na magpanudlo. So silin ni San Pedro, sinong sundo namon? Kamo o ko ng Diyos. Para sa amon, hindi kami makapugong sa paghambal sang amo na batian, kag sang amo na batian, halin sa Ginoo. Sa aton pa, nagsunod siya sa sugo sang Diyos kaysa mga tao. Amo man sini ang plastada sa aton kabuhi. Bisan ano kaalam sang tao, naka-acquire siya sang mataas nga education, kung ang iya ginatudlo sa imo, wala na sandig sa balaan nga kasulatan, hindi pagsunda. Sunda ang Diyos. Kaya ang Diyos magslabaw pa kaalam kaysa tao. So siling ni Peter, I would rather obey God than man. Kagina nga plastada mangin-ari man sa aton. Kay kung aton sundon ang ginatudlo lang sang tao nga wala naghalin sa balaan nga kasulatan, nga wala nagaksinanto sa ginatudlo sang Bible, katulad ina nga ang imong pagtuo, ang imong kabuhi nasandig, natukod sa balas, kag hindi ina makatindog sa tion sang ital-ital sang imo kag akon kabuhi. So aton dire siguro tilawan sing matinaw maayo, matag maayo, ang ginasiling sang Bible nga nagabot ang ulan, ang baha, mabaskog nga hangin, kag ang napasad sa bato, wala matumba nga balay, kag ang napasad sa balas, natumba gid, kag nagragama gid, wash out, wala gid bilin. Ano ang gusto niya sini? Isiling siyang bagyo, kag baha, kag hangin. Ang mga utod amo ni siya, ang buot niya sinisilingon nga may tion gid sang paghukom. Pirmi na naton mabatian, may ara nga natawag nga final judgment. Kung ang aton pagtuo wala nasandig, wala nagsanto sa gnatudlo sang Bible sa aton, hindi kita makatindog katulad sang balay nga mahuyang sa tion sang paghukom. Amo ini ang ginatudlo sa balaan nga kasulatan sa aton, ang Biblia. Kini makita sa Mateo kapitulo 25, 31 tubtob sa 34. Ang ginasiling niya diri sa adlaw sang paghukom. Ang matabo mo ini, lainon sang Dios ang karniro kag ang kanding, may duwa ka linya. Kung sa aton pa ang karniro, amo na mga tao nga Kristohanon, mga tao nga tumuluo kay Kristo, ibutang sa iyang tuo. Kag ang mga kanding ang wala magtuo kag wala magkalaluwas, ibutang sa wala. Kag hukman sila tanan sang Ginoo.
Kag tungod kay ayang kabuhi wala mapasad sa mapag-on nga bato, ayang pagtuo wala na sandig sa ginatudlo sa bala nga kasulatan, ang siling sang Bible, ibutang ining tanan nga mga kanding sa linaw sang kalayo. Amo ina ang ginatawag nga impyerno. Amo ina na siling nga natumba, wala makatindog sang dako nga bagyo o kon judgment nga ginaaman sang Dios sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Ang dugang pagid agud makita nato nini ang inasiling dako nga bagyo nga nag-abot nga nagtumba sang balay nga napasad sa bato. Amo niyo siling sang Revelation kapitulo 20 to 15 bersikulo 15 kag Revelation 21 bersikulo 27 nagasiling sa tion sang paghukom sang pagkari ni Kristo sa kalibutan. Lawagon ni Kristo ang tanan nga nagkalaluwas, ang tanan nga ngalan sa mga tao nga nagtuo o kon believers. Ara na sulat sa libro sang kabuhi. May libro gali sang kabuhi di nasulat ang imo kag akon ngalan. Wala erasure, wala duplicate. Ara tanan ang ngalan mo, ara. Sa tion nga ikaw nagtuo kag nagbaton kay Kristo, isulat sang Dios ang imo ngalan sa libro sang kabuhi. Kag tungod sina kay ara da ang imo ngalan, ibutang niya ikaw sa duog niya ginaman sa tanan nga tumuluo kay Kristo. Pero kamusta iya ang mga tao yang ngalan wala dira? Nagsiling ang Bible, ang bisan sino kansa ngalan wala nasulat sa libro sang kabuhi, siya ibutang sa linaw sang kalayo kag silutan tubtob sa walay katapusan. Nga amo na yang kabuhi wala na sandig, wala na pasad sa mapag-on nga bato nga mo si Ginoong Hesukristo. So ang katapusan nga pulo nga akon ibilin sa inyo sa aton tanan amoy niyo. Ipalista ang imo ngalan samtang may panahon pa. Paano malista ang ngalan mo? Hinulsuli ang imong sala. Hinulsulan naton ang aton mga sala. Tuuhan kag batono naton si Kristo sulod sa aton mga kasing-kasing. Kag sa adlaw sang paghukom, ikaw makatindog kay man ang imong kabuhi, yara ginakapta ni Kristo na pasad sa mapag-on nga bato nga amo si Ginoong Hesukristo. Hinulsulan naton ang aton mga sala, mangayo kita sang kapatawaran, tawgon naton si Kristo, singganon naton siya, Ginoo, gusto ako nga maluwas kag magpakig-upod sa imo sa sinang langit nga imo ginaman sa akon. Sa imo paghambal sina, ang Dios magasiling sa imo anak, karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Kag tapos nga mahambal nimo ina sa Ginoo, tuuhi nga gimpatawad niya ang imong sala. Kinaghambal man siya nga daan. Nga kun kita maginulsol, patawaro niya ang tanan nato na kalapasan,
kag indi na gid niya ina pagdumdumon. Sa ato ni nasaligan, ang iya pasalig amo ini, kung ikaw nagtuo na, kag nagbato na kay Kristo, indi na ikaw paghukman sa silot. Siya naghambal sina, ang wala nagatuo sa ngalan ni Kristo, pagahukman sa silot. Pero ang nagatuo kay Kristo, hindi na paghukman sa silot, kay nagtuo na siya sa bugto nga anak sang Dios nga amo ang aton manluluwas. Bosa suliton ko ang akon ginambal man sa una, ang malipot naton nga kabuhi subong aton isurrender kay Kristo, kay siya lamang ang bugto nga manluluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag sa iya ang aton paglaom. Kabay nga ang aton pagtuo, ang aton nga pagkilala, nasandig, suno sa ginatudlo sang Bible, kag ang aton mga kabuhi, napasa dira kay Kristo. Ang mabakod nga bato, agod nga kung mag-aabot ang paghukom, hindi kita matumba. Kay hara si Kristo nga aton manluluwas. Madamong salamat kabayang Diyos, magpakamayo sa aton.